Naglabot na sa 5,579 ka individual ukon 1,663 ka pamilya ang apektado sang Bagyo Uwan sa probinsya sang Iloilo. Base sa pinakaulihing nga datos sang Iloilo Provincial Disaster Risk Reduction and Management Council. Sa interview sang Bomba Radio kay Mia Resano, spokesperson sa nga nasambit nga talatapan, iyagin pahayag nga ang mga apektado naghalin sa 73 ka barangay sa 7 ka banwa nga nagalakip sang Carles, Estancia, Batad, San Dionisio, Dueñas, Anilao kag Leganes. Samtang 1,221 ka individual ang napilit mag-preemptive evacuation bangod sa risgo sang pagbaha kag pagtaas sang tubig. Nakarecord man ang PDRRMC sang 537 ka panimalay nga nagkalaguba, sa diin 532 diri ang partially damaged kag 5 ang totally damaged. Suno pa kay Resano, padayon ang ginahimo nga relief operations kag damage assessment sa mga apektado nga lugar. Padayon man ang pagpaandam sa mga otoridad sa publiko nga magpabilin nga alerto samtang nagapabilin pa ang malain nga kondisyon sang panahon sa probinsya.